Ginkompirma sang Department of the Interior and Local Government o kung DILG nga ginamonitor na nilang hula kag ginatiniran ni Senador Bato de la Rosa sa nga sang report ang sa ginapahayag arrest warrant batok sa ihalin sa International Criminal Court o ICC. Sunod kay Interior Secretary John Vicremulia, nagasaylo-saylo sang lokasyon si Bato sa managligad nga semana kag nagagamit sang nagkalailain nga salakyan sa bulig sa iya mga abyan. Dugang pa ni Remulia, anom ng kalugarang na monitor sang DILG nga nahamtangan sang senador. Wala naman ginbuyagyag sang tiglikom ang exact nga lugar bangod sa iya kabahin ini sang confidential information. Ginpunto man sini nga hindi pa ni makabig nga fugitive bangod wala pa sa opisyal nga ginpagwa nga arrest warrant halin sa ICC. Matandaan nga sa senador o kananay senador Antonio Trillanes kaiban pa nga mga personalidad ang nagfile sa reklamo bato kay anay Presidente Rodrigo Duterte sa ICC may kang tanan sa drug war sa diin ginlakip man si De La Rosa nga nagserbe bilang hepe sang Philippine National Police sang ginpatuman ng kampanya kontra sa ilegal nga droga.